Department of Social Welfare and Development may masobra 250 milyones pesos nang nahatag nga bulig sa napektuhan sang pagpaserado sa isla sang Boracay. Gintutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Bangod sa ginpatuman nga pagsarado sang isla sang Boracay sa sulod sang 6 ka bulan, madamo sa mga negosyante, mamumugon kag mga individual sa isla ang naapektuhan. Sa ginpangako nga bulig sang gobyerno, makapin 250 milyones pesos na ang ginpanagtag sang Department of Social Welfare and Development sa mga residente sa isla. Pero hindi lang kita dira nagauntat kasi may ara nga phase 2 pa ina sa ila. So, ina siya community-based, organized na siya. Yeah. Sa idalom sang assistance to individual in crisis situation, madangat sa 17,591 ang nabuligan o kung may kabugusan nga 42,793,347 pesos punto 58 sentimo. Samtang kapin 10,596 ka mga pamilya ang natagaan sang DSWD o kung nagdangat 158,940,000 pesos para naman sa cash for work na nabulig sa mga empleyado na nadulaan sang obra, malapit 5,000 ang natagaan sang temporaryo nga alimbyo sang gobyerno. May kabugusan ini nga 48,398,835 pesos. Para ina sa mga proyekto nila, let's say vending, mga sari-sari store or whatever nga mapagkitaan nila meanwhile sadto nga close ang Boracay. Ang ini nga mga financial assistance hindi lamang sa sulod sang isla sang Boracay kundi pati man sa pila ka mga lugar sa Aklan nga naapektuhan sang Boracay closure. Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.